Kaginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kagiban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kagang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 hapon. Mga kabombo, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sige hapon ini lagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sinadlaw sang Martes, petsa 23 na kita karon sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta ang aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati dira? Ang aton si Masuki sa mga nakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, no? Sa tanan nga malabutan dira sang aton sini nga 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sining live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. Siyempre pa sa aton sining local website, pwede ka mo dira ka log on sa mga Bacolano sa Negrense, o sa www.bomboradio.com/Bacolod. Kamusta aton sinig ang mga nagapamati dira sa aton sinig crystal clear nga live audio streaming? Pinaagi sa aton si tag sa ka cellphone, pwede ka mo dira kapamati. Sa mga naka-download na sa Bombo mobile app sa ila tag sa ka cellphone, mayong hapon, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa mga wala pa download di ang inyong cellphone, agud kompleto ini well-equipped kag embedded ang Bombo mobile app anywhere. Basta dala-dala ninyo ang inyong cellphone, pwede nyo gid mapamatian ang aton sining mga programa diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no, pinaagi sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Siyempre pa, kaway-kaway sa aton siniiya nga mga naga-enjoy dira, sa aton siniiya nga mga nagalantaw sa aton sini Facebook Live. Mayong hapon sa mga nagalantaw na dira ho sa aton si Facebook Live. Ang Facebook Live sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Dugay-dugay basa na kita sa inyo sining mga comments and greetings below, mga kabombo, no? Kag syempre pa sa pinaka-latest naton ang aton siniiya nga pag-enjoy sang mga programa sang Bombo Radio pinaagi sa YouTube channel, no? Ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod
sa mga nagalantaw na dira subong. Aber check it out no sa mga wala pa nakatilaw nga maglantaw sa aton singa YouTube channel no, kindly check it out. Kag kun ara na kamo dira no, just like subong diri sa aton sini programa sa DYWB Bombo Radyo Bacolod kahapon lamang program no, pwede kamo dira no kalantaw. And if you're watching right now no, kun ara na kamo dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, try to share, try to like it no, like, share and subscribe no, and of course don't forget to hit the bell below for further notifications kung mayara kita sa mga bag-o nga mga videos o kung ang aton singa live no program no, kung ara ma-notify kamo mga kabombo. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa wala pa dira nakapadala sa ila siniiyang nga mga true to life stories. Aber padala na kamo no, agud nga ma-enjoy naton diri, makuwaan pa naton sang leksyon kay inspirasyon no. Sa mga wala pa dira nakapadala sa ila siniiyang nga makasaysan, aber padala kamo kun nahuya kamo, usar lang kamo sang mga alias, hindi gani code names, why gid ya problema. Importante da matudtuod lamang nga mga hitabo sa inyo sinikabuhi. Matutun ka kasaysayan ang inyo si igapa ambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. So, paano ninyo ipadala? I-email sa aton si email address. Aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. That is our email address. Sa mga maluyag man dira nga magpadala no, mas hapos pagid kung ara na kamo dira sa Facebook fan page sang Bombo Radyo Bacolod, i-private message nyo na lang, okay? And hindi gani ibutang ninyo bala sa inbox no sang aton sini nga Bombo Radyo Bacolod fan page no, ang aton sini iyang ang inyo sini nga ginsudlan na bala dira no, i-inbox, ibutang sa inbox agud nga makita naton. Hindi gani isulat no, isulat ninyo sa gihapon ng aton sini tradisyonal nga pamaagi sa pagpaambit sa inyo sini iyang nga mga kasaysayan pinaagi sa pagsulat sa yellow pad man dira akon sa white pad or anything mas klaro no ang dating sa inyo sini nga handwriting. Kag i-address sa aton sini nga address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man sa Facebook Messenger ni Miss Jazz, FB Messenger. No, just look for me sa FB Messenger, Jazz de Jesus Madrigal. Ang akong sini nga gina-prioritize nga gina-open ko dayon once nga makitaan ko ang inyo sini nga mga kasaysayan no. Kindly no dira ninyo ipadala ang inyo lamang nga mga kasaysayan no, true to life stories ninyo agud nga ma-open ko. Kag may kung hindi kita friends sa Facebook, kung makitaan ko ang inyo sini iyang istorya sa pangabuhi no, kag ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, kundi i-open ko dayon kay amo na siyang akon dira nga priority ang inyo sini nga mga true to life stories. May premyo man kita kung wala may promo man o kung wala, importante maka pulo pa ambit kita diri sa aton sini iyang mga agyan sa kabuhi nga with the flying colors no, na lampuasan naton at tutanan kay nakuhaan pa naton sang mga life's golden nuggets no, nakakuha kita sa leksyon kag inspirasyon. Why not aber ipadala. Sige mga kabombo, pwede na bombokim no, sa aton siniiyang mga dear listeners. Yari ang aton sini nga pambukas nga bahanon para ged sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati ang produkto sang Bombo Music Festival 2019. And dedicate ko ini sa mga naglantaw na dira karon sa Facebook Live kasi aton sini nga ang aton sini iyang YouTube channel kasi nagapamati sa aton sini iyang 630 kHz no. Ang inimbahanon gina-dedicate ko sa tanan-tanan. Labi na gid ari diri sila subongo sa ni Jonathan Solapas. Manghapon mes just liog na ko tamyaw kay Rodney
Disukatan. Radney Disukatan, good afternoon. Kinagreet ka ni Jonathan Sulapas. And to my dearest sister, Diding Jonah, I love you, Ding. I miss you. I miss you all dira sa airport. Sige lang, makakita na kita. Medyo sako-sako pa kag... anyway, nagakita na makita sa aton sa family altar every Saturday evening until wee hours in the morning. Full hours. Okay, sige. Give my regards to Tita Margaret and Ninay, Noni and the kids and everybody there. Sa my ipil, hello, ang Francisco family. Good afternoon. Si Mami Annalie, good afternoon Mami Annalie. Ana Sinoro, good afternoon. Brenda Rodriguez, hello. Miss Jazz, ari naman kita. Ari kami ho ang nagahilay-hilay samtang nagapamati sa imo programa. Good day, watching from Rojas City. Si Ma'am Juvie Sarge Amondente sa New Zealand. Hello Ma'am Juvie, good afternoon. Si Nentorm, daw ka ano ni sa ngalan ni Nentorm. Good afternoon Nentorm. Philippine Standard Time na 12 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Ari anay ho ang ginadedicate ko gid sa aton sining mga watchers sa Facebook Live and of course sa aton sa YouTube channel kag subong man sa aton sa 630 kHz kag subong man sa aton siniyang official website ang www.bomboradio.com local website. Amo lang to Kim balik, kaya daw nagbungol ako. Sa aton silang local website, ibalik lang kindly. Yes, local website, ang aton si local website, again, www.bomboradio.com/Bacolod. By the way, ari ang aton si pambukas ng bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2019. Amo ini siya ginapabugat gid first runner-up sa Bombo Music Festival 2019 edition. Gincompose ni Gian Carlo Torres kag gin-interpret ni Ian Bryle mga kabombo, no? Pag ang mundo'y pasan at ika'y nahihirapan, tumingala sa langit, dun hugutin yung tapang. Wow, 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 wow. Without much ado mga kabombo, aring aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa mga watchers naton sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Ari, ang bahanon during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2019, ang bahanon Bagyo. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Pigang-piga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang paba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang
nag-aambon pag bumigat, bumilis, di mapigil. Nahabol ka rin ako buot, kay isang bagyo na di makikito. Umubos ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang at kumukulo. Umaagos ang lakas na nasiyo. Kay isang bagyo na di makikito. Umubos ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang kumukulo. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. Hamuyad to mga kabombo aton si pambukas nga bahanon bagyo. Preska pa sa panghuna-huna ni Miss Jazz. Ang amo nga amahanon nga grabe gid ang dating during that grand performance night because I was also there as one of the MCs no sang Bombo Music Festival 2019 katahom-tahom gid no. That is why naging first runner-up ini ang bagyo during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019 dito sa may Iloilo City. Gin-compose si Giancarlo Torres, kag-interpret ni Ian Bryle, mga kabombo. To katahom, no? Kanami isang mensahe bala sa bridge, no? Pag ang mundo'y pasan at ika'y nahihirapan, tumingala sa langit, dun hugutin yung tapang. Wow, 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 wow. Bot silingonti, tumingala sa langit, bot silingonti. Amo na prayer, no? Praying, look up, because God is there, looking at you, loving you of who you are, no? All we have to do is to pray, no? Although nga ti, bilang paghatag respeto sa ato si dako-dako nga Dios when we pray, sign of humility, no? We should bend our knees and duko kita, no? Senyales sa aton si pagyaob sa aton si dako-dako nga Dios. Our big God, our loving God, nga ara lang gid, no? He's just a prayer away. Kaya kung ikaw dira, kung imo siniiya nga pangabuhi subong daw pag ang mundo'y pasan pa daw ginalukdo mo ang bugos sa kalibutan bangod sang mga problema, no? Ano man ang klase sang problema kag ginaatubang nimo dira karon, problema sa relasyon, no? Problema sa tigipusoon, no? Kaangay sa aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, si Ligaya. Ligaya is 39 years old sa Banos ng Murcia. May problema siya sa iya sini iyang husband. Kung ano man dira ang imo sini nga problema sa relasyon mag-asawa, problema sa relasyon sa imo sini nga mga abyan or whoever nga may hindi maayo nga dalagan sa bahay sa inyo sini nga relasyon, problema sa kwarta. Do tanan kita may problema gid sa kwarta, no? Sige lang, amo ginaya kay ti ang Pilipinas ya hindi man kita ya pareha sa mga Amerikano. Although mga American people kag sa western countries no kalabanan do ko okay ya sa ila siniya no nga mga way of life bangod kay magaranon sila ya nga mga kapungsuran. Di kita ya kay hindi kita ya rich country ang Pilipinas kundi nagaano kita ya nagahimakas kada isa sa aton. That is why majority sa aton diri ate kwarta ang problema, no? Pero kwarta lang na, no? Makita na mga kabombo, no? Ang importante daya ikaw nga you are strong, mas malain gani, mas maayo pag gani nga kwarta lang problema. Sa problema mo ang imo si ikayong lawas, no? Ang imo si nga health nga dra ginadaya. Amo ginang pinaka masakit nga klase sang mga pagtilaw sa kabuhi ang problema
sa ikayang lawas. That is why we should take good care of our bodies, mga kabombo, no? Ang aton sini nga health, kay basta okay lang aton sini nga health, no? Bisan ano pa na ka problema, masarangan naton nga tubangon, Remember, we have a big God, no? That is why hambal sa ambahanon nga bagyo, pag ang mundo'y pasan at ikay nahihirapan, no? Tumingala sa langit. Doon, hugutin ang iyong tapang. Dapat lang, no? Although we have our families with us, no? We thank the Lord. We're forever grateful for our families na pwede nato madalagan any time of the day kung may ara kita sa mga problema, emergencies. We thank our friends in need and indeed. No, ang matutuod nga mga abyan, pwede naton madalaganan. Our neighbors, no? Our fellow workers, no? But most of all, ang aton sini pwede madalaganan niya ang Dios gid. Wala na yaya 100%, even 101 Dalmatians. Sobra sa 100% ang iya sini iyang pagbulig sa aton. Wala na ya sang wala sang question, no? If we ask God for help any time of the day, He is just a prayer away. He is with us. Always remember, our God is Emmanuel, no? God who is with us, Emmanuel. That is why one of His names is Emmanuel, God with us. So doon hugutin ang yung tapang kanami, no, sang ambahanon nga bagyo. First runner-up sa Bombo Music Festival 2019, mga kabombo, no? Sige lang, kung may ara ka mo dira sang kung may ara ka mo dira sang abilidad sa pag-compose, compose sa kamo nga daan para nga may panahon pa. Kung magbalik na, if better days will be here again. Kundi mabalik man na aton si ito igana pa indis-indis sa pag-compose sa mga original, beautiful songs, no? Platforms ng Bombo Radio Philippines to discover your God-given talent, especially in composing beautiful original songs, no? Okay, mga kabombo, para gid ito sa inyo ang aton siniyang pambukas nga bahanon. Mafe Sinoro. Good afternoon sa imo, Mafe Sinoro. And Sabio Valencia Fernandez. May hapon, pag-greet lang diri sa 129 ka grupo sa Kabangkalan. Syudad sa Kabangkalan kay Jingjing kag Annalie, no? 129 group of Kabangkalan branch. Sige. Good afternoon sa imo, Sabio Valencia Fernandez. Kag subuman si Ma'am Ana Sinoro, please, Miss Jazz, tamyaw lang sa, Kalabua, dira sa may Santa Barbara. Si Neneng, gapamati gid kahapon lamang sa programa mo. Thank you, Neneng. Good afternoon dira sa may Santa Barbara sa Iloilo. Antes kita magbasa sa inyo siniiyang nga mga sulat kag aton ini nga mga kahapon lamang today in history, mga kabombo. Ari-ari pila ka mga panumdom, no? But before that, ari-ari aton si pagpangagda sa inyo, by the way, no? Kahapon, November 22, na-witness gid ninyo, no? We were all witnesses kung paano gin-award naton ang mga nagdalalaog sa aton si Grand Draw, hindi sa want to panalo kay nagasinang pawanay niyang aton sini mga panghatag sa inyo sang pampag-good vibes, no? Ang aton sini mga papremyo ay nagasampawanay lang mo, no? So kahapon na hisayra naton tanan-tanan ang pag-award naton sa aton si mga winners sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo Grand Draw, no? Kahapon, mga kabombo. Ay matapos naton aging panawagan ang aton si mga Grand Draw winners sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo, nabato na, of course, yesterday, sa 192 ka mga winners sa 24 cities, key cities and provinces sa bugos nga pungsod. Ang kabugusan nga 1,080,000 pesos, no? 1,080,000 pesos nga guaranteed cash prizes. Ti ato tanan nabato na, mga kabombo sang aton siniya nga mga nagdalalaog, nagbaton sang kasyahan
sa aton sini iya nga mga guaranteed prize winners ang nagbaton sa 20,000 pesos, of course, si Maria Rona A. Sambitan sa Barangay 7, Bacolod City. Nagbato naman kahapon sa iya sini nga 10,000 pesos nga premyo si Helen L. Palma sa Purok Pagidait, Barangay 29, Bacolod City. Kanagbaton man sa iya sini nga 5,000 pesos si Desiree Banquillo sang San Enrique Negros Occidental. Kaya syempre pa, ang 5 ka mga nagbaton sa ila sini nga consolation prizes nga 2,000 pesos, no, 2,000 pesos each. Agripina Longakit, Noe Espailagaw, Marvy Moses Sardinico, Maria Army Salvisi Aligen, kag Sheila Ansag. Initanan sila kahapon mga kabombo, nagahugyaw, nagakinalipay, bangod kay tinabato nilang ila sini nga mga papremyo, mga kabombo, no? So wala sang hocus-pocus sa mga promo sa Bombo Radio Philippines, no? Kag samtang padayon ang ato si kasiyahan tubtob sa adlaw sang Pasko, no? Wala na ni untat, mga kabombo, wala na untat. After sa aton sini nga enhanced swerte sa palengke promo nga kahapon, na witness naton ang pagbaton sang aton sini nga mga winners sa ila sa cash prizes as big as 20,000 pesos, mga kabombo. Padayon niya ang aton sini nga 7 weeks nga pagpanghatag sang kasyahan, no? Cash prizes and happiness when you have that prizes with you. Cash, mga kabombo. Rason man nga hambal ko gani kung ara kamo dira may mga problema kamo, isa na dira ang problema sa kwarta. Ariyo, sabat, no? Everyday, pwede ka mo ya makadaog sa aton sini nga cash prizes, mga kabombo. Everyday, 3 kabilog nga magabaton sang 500 pesos nga cash. Kag may ara pa bitbiton nga balde nga puno sang grocery goods nga nagabalor sang 650 pesos worth, no, sa grocery goods, mga kabombo, everyday. So ginsuguran ini naton sa November 1, subong is November 22. This is our 4th week, no, sa pag hiwat naton sang everyday winners and announcement of winners, no? Dugay-dugay basi diri sa kapon lamang may ara kita iga-announce, who knows, no? Yesterday na-announce naton diri sa kapon lamang because nobody knows kung anong oras ini iga-announce, no? Ara na dira o maigpat-igpat na kung ara na gid man, mga kabombo. So everyday until sa aton sini nga Christmas Day, December 25, mga kabombo, ang aton sini nga grand draw. No, perti ni kasako kay Christmas Day kami aga grand draw dia. Magapanghatag kami sang minilyon ka mga kapesos nga mga cash prizes, no? Ang aton si grand prize 1 million pesos. So if you want to be the name to be announced on December 25 as millionaire, subong pa lamang ya bangko na kamo sa madamo nga mga entries. We are on our 4th week sa pag-announce kapag draw. Subod silingon, may ara pa kita sang 3 ka mga sinimana, no, sa pagpadamo pag sa inyo sini nga mga entries. Wala labot nga may chance ka mo nga magdaog everyday sa aton sa daily draws. Ang inyo sa pinaka-chance, no, hindi imposible, no? Posible nga magmangin milyonaryo kamo iga-announce sa inyo ngalan sa December 25 as the 74th millionaire sa Bombo Millionaires Club, mga kabombo. Ano naman, dapat you grab the opportunity, mga kabombo, no? Sa aton sini 1-2 Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radio ka Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Samtang kamo dira ang wala untat, no, sa paghulog sa inyong mga entries, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa pagpanghatag sang premyo sa 3 ka mga winners sa nasiling ko na adlaw-adlaw. Ukon, 15 winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana. Kag sa sulod sang 6 ka oras, may ara kamo sang tsansa sa pag-claim sa inyo sin nga premyo. So sa pag-announce sa inyo sin nga ngalan, we have 6 hours for you, no, to claim your prizes. Dako na nga panahon, no? No need ka mo yung maghala dalagan dira basit magkaladusmo kamo labi na gid sa mga malagyo nga lugar diri sa Negros Occidental. Pwede na gid kamo ka-entra, no, kay 6 hours ang aton si palugit sa pag-claim sa inyo sini nga mga papremyo. Ano pa ang ginahulat ninyo dira sa tanan nga mga maswerte nga magadaog? Entra na kamo, no? Of course, 6 million pesos ini
ang kabugusan nga total prices naton nationwide sa aton sa ika-20 na katuig nga pag patigayon sang 1-2 panalo promo diri sa Bombo Radio kag Star FM. Imagine ka na sa 6 milyones ka pesos all in all. And wala labot sa Christmas Day nga may chance ka mo nga magmangin milyonaryo because our grand prize is 1 million pesos. May ara pagi ka mo chance. Kung hindi ka mo malawagan sa aton sa grand prize, may ara kita sang 4 ka mga tag 50,000. Ano pa daman? 50,000 pesos, no? For the Luzon, Visayas, Mindanao National Capital Region nga mga winners naton, mga kabombo. So definitely may ara diri sa Visayas region, sa Visayas area. Okay? So it's either sa western sa Visayas area, Western Visayas diri sa aton sa Negros Occidental, sa Bacolod. Why not, no? Pwede gid. Basta may isa na magadaog sa 50,000 ka pesos sa aton siniya nga region, aton sini nga regional prizes, mga kabombo, no? So, 50,000 basi ka mo man dira ang isa sa mga magadaog, no? Pero ang garantisado diri, ang guaranteed prizes nga may ara gidya 3 ka mga winners diri sa aton area sa Bacolod and Negros Occidental as a whole, may 3 gidya nga magadaog, no? Wala na question. May 3 gid nga magadaog. Ang first prize naton is 15,000 pesos. Second prize naton is 10,000 pesos. Ang third prize naton is 5,000 pesos. Ano pa na ginahulat nyo? Aber, no? Para mag-udya kita sa December 25 sa Grand Draw. Pagkabati sa ngalan nyo, yuhuu! Yahoo! Di kundi, kanami isang Pasko, no? So, ang inyo sinimuon, no? Bakal ka mo dira subong sa aton siniiya nga mga proof of purchase. Ang aton si mga produkto nga gamiton ninyo proof of purchase. Ara, ang Silver Swan sukang puti. Wow! Sarap asim, no? Silver Swan, wow! Sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow. Wala labot sa Silver Swan, may ara pag kita bakal ka mo dira sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kag syempre pa sa aton siniiya nga Rexona isa pagid ka produkto, no? We need that, no? Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Isa pagid ka produkto nga gamiton bilang proof of purchase ang Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Kag sabahin sa aton siniiya nga regional sponsors ara ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Pwede na ninyo gamiton bilang inyo sini nga proof of purchase. So bakal na kamo to sa mga alahas, i-gift ninyo sa inyo si mga pinalangga sa kabuhi, no? Bakal na kamo to isa ka coupon for every 100 pesos purchase on jewelry, watches or bisan ano lang nga pond item, mga kabombo, no? Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Nagsyempre pa, isa pa ginaton ka produkto nga gamiton ninyo bilang proof of purchase, ang panyawan. Said panyawan, basta panyawan, manunggal. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna, 2:00 sa hapon. Wala na ko utang, ang reminders nato na the more entries you send, the more chances of winning every day sa aton siniiya nga daily draws or the big chance for you to be a millionaire this coming December 25. 1-2 Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radio ka Star FM. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdo, mga kabombo, mga pahibalo naton. Pagbalik naton, ato na pagkabasahon na kasaysay ni Ligaya, sang Banwas ng Murcia, kag syempre pang pila naton padiri ka mga segments. Pagkatapos gid lamang sini. Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depres ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas. Sa takdang alas 2, mga kabombo, pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa liwatin ng inyo alagad, si Miss Jazz. By the way, pulo pahuway ka mo dira, no? Ulo unwind kita anay, sulo sandig, para nga antes man kita magpadayon sa aton siniyang mga buluhaton, no? Anabilin nga to nga sa adlaw, antes pa man niya mag-aulo unwind kita. Kay we really need that, no? Ilala hindi nato niya pag paasuhon ang aton si kaugalingon bangod sa mga grabe nga mga buluhaton, mga politik sa ulo. Kay it's not good, especially we are in the midst of the pandemic. Kinanglan ginaton niya nga ipahuway ang aton si kaugalingon. Ulo unwind diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa kay si Tinay Bagsain. Hello, good afternoon sa imo si Tinay Bagsain, watching from La Paz City. Good afternoon sa Iloilo, no? Dira sa kay si Tinay Bagsain. Good afternoon sa imo si Tinay Bagsain. Si Joanne Asonabella Shock. Hello, Joanne. Magandang hapon po, sir, ma'am. I'm a ma'am. Si Miss Jazz. Joanne Asonabella Shock. Good afternoon. Okay. Good afternoon sa imo, Joanne. Kag subong man, good afternoon sa imo, Pinky Guangco, no? Good afternoon sa imo, Pinky. Salamat, Ged, no? Pinky Guangco is listening right now. Salamat, Ged, sa mga nagalantaw dira sa aton sa Facebook Live, nagapamati. Bisan pa sa YouTube channel naton, no, there are 16. Wow, 16 is now watching diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang via YouTube channel. Good afternoon gid sa inyo, no? Sa tanan nga nagalantaw dira sa YouTube channel, aber pwede ka mo dira kapadala sa inyo si mga mensahe, no? Put your comments below, no, dira subong sa nagalantaw sa aton sini nga YouTube channel. Hello and good afternoon, no? Wherever you are, whoever you are, no? Pwede ka mo dira kapadala sa inyo siniya nga mga mensahe, no? Ay, okay, may message na kita. Si Abigail Marinas via YouTube channel. Hello, Abigail Marinas. Good PM is just watching from Makati. I'm watching Bombo Radio Bacolod every day. Salamat gid, Abigail.
Marinas, no? Nagalantaw siya sa aton sa YouTube channel. So, salamat, Ged, no? Kag si Brilliant Waps Nicole, good afternoon sa YouTube mani, no? Brilliant Waps Nicole, good afternoon. Salamat, Ged, no? Kag iban pagidira nga nagalantaw sa aton sining YouTube channel. Wala labot sa aton sining nga Facebook Live. Mga kabombo. By the way, good afternoon. Ari na ang aton siniiya nga antes man naton pagbasaw ng kasaysay ni Ligaya. Ari na mga kabombo ang aton siniiya nga kahapon lamang. Today in history. Kadto kita sa aton sini nga world history. Kadto kita sa aton siniiya nga world entertainment, no? Amo ini sila ang ginabasa naton everyday, no? Incorporate naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. It's because when we say kahapon lamang, only yesterday, right? No, ang aton sinima na agyan sa kabuhi, di iniya matudtuod man nga kasaysayan sa maragtas, no? Sa pila ka pinanid sa aton siniiya nga Pilipinas, ang aton sini nga pungsod kung may dalalagko, kag subong man sa aton sini nga bugos nga kalibutan, no? So today, may ara kita sang world history. Kadto kita mga kabombo sa world entertainment, no? Kung kaisa nga aton diri nga tribute, ginahatagan sang sang nagakaigong panahon ang mga nagliligan nga perte ka seryoso, no, perte ka inabalang mga masakit nga mga nagliligad, seryoso nga mga nagliligad. Subong kadto kita sa world entertainment, no? Para sa mga bag-ong henerasyon ini, no? Mga millennials, no? I'm sure click gid ini sa aton nga mga generation Y, no? AKA millennials, mga Gen Y, no? Kay, since we are now featuring the world entertainment, kita nyo na sa Facebook Live kung sino na picture, nakibalo-balag ka mo nga subong adlaw birthday, ika-29th birthday subong ni Destiny Hope Cyrus. Kilala nyo si Destiny Hope Cyrus? Amo ini siya naging sikat nga si Hannah Montana. Kilala nyo na, of course, ara sa aton sa Facebook Live, ay sinipila ka mga memorabilias, pila ka mga photos, no, graphics, mga kabombo. Of course, 29th birthday, no, 29th birthday subong ni Miss Miley Cyrus. Para makaulo-unwind man ang aton siniiyang nga mga bagong henerasyon, I hope, kay sa aton nga mga katigulangan, ti at least kilala nyo man. Kung maghambal ang mga apo nyo, Miley Cyrus, lola, lolo, ti at least, makilala nyo diri. Sa makadali. Well, sa kaangay nga petsa subong adlaw mga kabombo, Nobyembre 23, sa tungtuig 1992, no? Kung isipon naton, 29 anyos na nakaligad, sa ang sikat nga American actress, kag singer, na si Miley Ray Cyrus o kon Miley Cyrus nabunag sa Franklin, Tennessee, United States of America. So that was November 23 of 1992 sang natawo ang inyo paborito dira, no, sa mga bagong henerasyon, Miley Cyrus, no? Tumandok din siya gali sa Franklin, Tennessee. Ang amay ni Miley Cyrus isa man kakilala nga country singer o kun American singer-songwriter kag actor man nga si Billy Ray Cyrus. Dumduman nyo ang Achy Breaky Heart. Don't break my heart, my achy breaky heart. Muna siya ang nagkanta, no? Kaya ang papa ni Miley Cyrus na si Billy Ray Cyrus, bantog man, no? Sa iya sining mga songs, especially ang iya sining ambahanon, Achy Breaky Heart, no? Tatay ni Miley Cyrus ang nag-amba. Ang iloy ni Miley nga si Tish Jean Finley Cyrus, isa man ka American actress and at the same time producer. May duwa ka mga manghod o kun utod si Miley sa iya nanay Tish kag tatay Billy sa duwa niya gid balaagbi nga mga ginikanan, no? Ay ni sina amo sanday Bryson kag Noah Lindsay Cyrus. Si Noah isa man ini ka singer kag actress now at the same time, no? Apang maiban pa nga utod ining si Miley. Sa una nga karelasyon sa iya sini amay nga si Billy nga amo si Kirsten Lucky, no? Or Kirsten Lucky.
Ang bata ni Billy sa iya sini nga former relationship nga si Kirsten Lucky, amo ini ang magulang ni Miley nga si Cody, bata nga lalaki ni Billy sa una niya nga ka-relationship, no? So magulang pag gina ni Miley si Cody. Kang duha pagid kautod ni Miley sa former relationship man sa iya sini nga Iloy, nga si Tish, ay sini nga utod sa first relationship man, previous relationship ni Tish, nga nangin asawa sa uli ni Billy Ray Cyrus, mga kabombo, ang sini duha ka mautod, nga Sunday Brandy Cyrus, nga isa man ka American actress, and at the same time DJ, kag Trace Cyrus, nga isa man ka singer-songwriter, no? Kag guitarist. No, kahapon lamang ni Miley Cyrus, aton diri nga dulong sa inyo mga kabombo. No? Briefly, nakibalo-bala ka mo nga sang nabunag gali ining si Miley Cyrus, ang baby pa ni. Ining si Miley Cyrus nga original name niya si Destiny Hope Cyrus, no? Destiny Hope Cyrus. Sa matutod niya nga ngalan. Ini siya ang gindiagnose, ang baby pa si Miley, nga may heart condition gali siya. Nga ginatawag supraventricular tachycardia. When we say supraventricular tachycardia, isa ini ka heart condition, no? Heart fast rhythms, no? Dasig ang pagpitik sa iya sini nga korason sa upper part sa iya sini nga heart, mga kabombo. So hindi basta-basta kag grabe ang kulba sa iya sa mga ginikanan sanday Tish and Billy Ray. So amo na ginhangadlan siya nga Destiny Hope. For the parents of Miley expressed belief that she would accomplish great things in the future, no? Miley Cyrus' parents nicknamed her Smiley. Sang una ang iya sini nga hayo angga sa iya maginikanan si Smiley. Kay nga gamay pa ni siya yaya si Miley Cyrus pala kadlaw gali pala yuhom, baby pa siya. Kung sino na masugataan niya, nagayuhom gina siya as an infant, no? So that is why Smiley ang iya sini nga sadto nga ang iya sini nga hayo so uli gin shorten into Miley. Kag sa uli si Miley Cyrus hindi siya luyag nga ang iya sini nga ngalan si Destiny Hope. Ginisla niya ang iya sini nga ngalan nga si Miley Cyrus. Sa ulihin na lang ini mga kabombo, no? Sang ginbunyagan si Miley, isa sa iya nga nangin maninay, amo ang sikat man nga country music singer and actress nga si Dolly Parton. No, makita naton sa aton si Facebook Live nga ginahalukan niya yung sini nga ninay nga si Dolly Parton. No, isa man ka country music singer at the same time. Una nga nangin sikat si Miley Cyrus sa nagdala ini siya sang papel bilang teenager nga si Hannah Montana. Gamay pa ko ni sang nagalantaw ko ni namian ako niya mo, no? I'm sure kamo man ang Hannah Montana sa isa ka TV series ini mga kabombo nga mo man ang tigulo, no? Sang ulihi ang Hannah Montana ginimuan pelikula. Hannah Montana the movie kaningin diri nangin sikat si Miley Cyrus pagid, nangin teen idol siya, no? Nangin teen queen siya sadto sang time nga nagratsada ang Hannah Montana, no? Mas nangin sikat pagid siya bilang isa ka singer, bangod sa iya sini nga pinasahi nga tingog bala, no? Ang iya sini Miley Cyrus is noted for her distinctive raspy voice, no? Daw ka di bala daw ka rasp ang iya sini nga voice just like sa iya sini nga amay nga si Billy Ray Cyrus, no? And her music incorporates elements of varied styles and genre, no? Including pop, country pop, hip hop, experimental and rock. Kaangay sa sini nga amay nga si Billy Ray Cyrus, no? Si Miley Cyrus has attained the most US Billboard 200 top 5 albums in the 21st century by a female artist, no? Bilang singer dako na ang naabta ni Miley Cyrus with a total of 13 entries tanan-tanan, especially sa Billboard mga kabombo, no? Si Miley Cyrus ang ikasal sa Australian actor, ang paborito muy gwapo gid nga si Liam Hemsworth sa tong 2018.
nangin leading man ni Miley si Liam Hemsworth sa ila pelikula nga The Last Song sa 2010. No? I watched this and it's a beautiful drama and romantic movie, no? Sa 2010. Apang bangod sang irreconcilable differences, no? Nag-divorce ang duha sa nagligan na tuig 2020. Si Liam Hemsworth amo giniyang nagpakig-divorce sa kay Miley kag suno sa iya irreconcilable differences sa ila sini iya nga rason sa ila sini nga pag-divorce. So wala na sila ni Liam pero subong nga adlaw naga-celebrate sa iya sini nga 29th birthday ang sikat nga singer, actress Miley Cyrus. At least no, aka Hannah Montana sa aton sini iya nga mga bagong henerasyon ti may pahatak man kita sa aton sini nga mga millennials no ila si favorite singer na si Miley Cyrus. Of course, ayan sini iya nga paboritong ang mga pila ka mga ambahanon ni Miley Cyrus nga nangin famous ang nanamian ko gid It's a Climb kag ang ano ni Rocking Ball no mga kabombo Wrecking Ball. Sige adamo pag yun sa mga famous hits ni Miley Cyrus mga kabombo nga nag number 1 sa billboards. Okay mga kabombo, without much ado, arin ang aton sini pinaka main menu sa aton sini palatuntunan kahapon lamang Your Story. Kaysa nasiling ko ng aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Ligaya. Ligaya is 39 years old, sang Banwa, sang Murcia. Ang kasaysayan ni Ligaya, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Sa tanan nagapangamusta ako sa imo kag sa mga kaupdanan mo dira sa Bombo Radyo. Miss Jazz, gamay pa kami sa mautod ko, Bombo Radyo na ang ginapamatian ng day tatay kag nanay. Ti asta kami naanad na lang magpamati sa Bombo Radyo. Asta na subong nga may mga pamilya na kami. Hindi ko ginmaripatan, Miss Jazz, ang pagpalanggaanay, pinaagi sa pag-ilinaway, nanday Albina kag Tagoy sa tuyang Ermitanya. Grabe ang ano ni Ligaya sila nga. Hindi ko ginmalipatan ang pagpalanggaanay, pinaagi sa pag-ilinaway, nanday Albina kag Tagoy sa tuyang Ermitanya. No, di ba la? Reading between the lines, di ba la, may ara man nga nagainabanay si Tagoy kag si Albina, no? Ang ila sina iya nga pag ilinaway ano lang na front na pero nagagugmanay na sila. Who knows pila ka adlaw no sila na madayunay. Sige sa aton sini iya nga mga matahom nga drama diri sa Bombo Radyo. So Miss Jazz amo na hasta na iya subong makakadlaw gid ako kon mamati ako sa inyo mga drama nga daw mas magulang pa sa akon sini nga mga hinablos no may open parenthesis pa ya si Ligaya hehehe. Close parenthesis. Miss Jazz, nagsulat ako bangod gusto ko nga ipautwas ang akon nga problema. Ang problema ko wala sang liwan sa akon sini nga bana. Itago lamang ako sa iyo nga si Ligaya. I'm 39 years old. Ang bana ko, Miss Jazz, tawgon ta lamang sa ngalan nga si Lino. Miss Jazz, sa pakasal kami ni Lino 10 years ago. 29 years old ako that time. Pero ang bana ko, Miss Jazz, 20 years old pa lang. Oo, Miss Jazz, siyam ka tuigid ang magulangan ko sa bana ko. Nga nangin, dako nga issue para sa akon si maginikanan, kalikip na sa akon nga mga abyan. Suno pa sa ila, siling nila sa akon sa una, Miss Jazz. Kadamo sa mga lalaki, dira nga nagapangaluyag sa imo nga kaedad mo. Ang iban, medyo mas magulang pa sa imo, nga ang taga-20hon ginang imo, sige bakit. Di Miss Jazz, anuhon ko na iya, kaya ang naluyagan ko ya.
Amo ini karon akon sini nga nangin bana nga si Lino. Ang ginahambal bala Miss Jazz nga hindi mo matudluan ang tagipusoon sa isa ka tawo kung sino yang iya sini nga nahamutan kag ginahigugma. Hindi mo na matudluan nga iban ang iya sini nga higugmaon. Tiyanon ko na Miss Jazz nga ang ginpili ko ya kay naluyag ako sa kay Lino. Mayara na kami subong Miss Jazz isa ka bata ni Lino. Hindi ko ginbalipatan Miss Jazz ang isyu gini nga dako nga isyu sa akon maginikanan. Naghambal sila nga base pila ka adlaw mang problema ka sa bana mo nga mas bata diin sa imo. Tiginasabat ko na sila permi Miss Jazz nga age doesn't matter when it comes to love. Kamabatian ko na sa imo gani Miss Jazz sa ginahambal mo na. Yes, tuod na. Pero Miss Jazz, sa karon pila na katuig ang nakaligad sang nagpakasal kami ni Lino, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, nagaproblema ako karon sa iya. Wala ako ni siya, Miss Jazz, gin hambalan o kung wala ako nag-open up sa akon singabana nga may nakalabot na sa akon nga istorya nga may iban siya nga ginadate nga babayi nga mas bata pagid sang sa iya. Dira Miss Jazz nagsugo ng akon nga problema. Kay siling ko ti. Doon na-realize ko ang hambal sa maginikanan ko nga pila ka adlaw mamoblema gid ko sa bana ko nga ti mas bata sang sa akon. Kanga malain pa Miss Jazz kay ti nabatyagan ko na subong nga nagbag-o na si Lino. Ang iya sini nga klase sang pagpalangga sa akon. Isa pa lang ganing amo si bata Miss Jazz daw nagtahaw na ang iya sini nga pagpalangga sa akon. Miss Jazz wala pagid ko naka-approach ka nakaprangka sa akon sini nga bana. Bukod hindi ko gusto bala nga magka-problema kami. Okay man ang amo si pagsinalayo o galing kay ang pagbag-o diri ang iya sini nga palangga sa akon nga para sa akon na nagtahaw na. Kag amuyad to Miss Jazz. Ang sekreto nga nabaluan ko, I don't know kung ano ka matuod, pero ang naghambal sa akon, Miss Jazz, saligan ko man. Nga may ginadate ang akon bana nga si Lino, kaisa ka babayi nga mas bata pa sang sa iya. Miss Jazz, sumugod sa to, hindi na ako katulog. Amo nang rason ko nga ang nagsulat ako sa imo. Paligatagi ako sang laygay. Ang tagpadala, Ligaya, 39 years old, sang Banwa, sang Murcia. Salamat kid Ligaya sa imo si matahom nga kasaysayan. Maglululipot pero perti man kadalom, no? Una sa tanan, since nga you are asking some advice diri sa atong palatuntunan, first and foremost, ang dapat mo gitani himuon, istudyahon mo ang bana mo. Anong rason mo nga nahuya ka? Sa isa ka relasyon, isa sa mga ingredients sang successful relationship, especially successful marriage, amo na ginatawag nga transparency. No? Gina-exercise ang transparent communication sa isa ka isa. Wala dapat sa may ginatago. No? Gatago ka lang yan kung may ginahimo ka malain, especially kung tuon di kay Lino, sa iban mo may nabatian ka na nga may iban siya nga ginadate younger than him. So amo nang gusto ko nga himuon mo. Una sa tanan, don't forget to pray. Pangamuyo igid anay. Since we're talking here about your marriage, about your family, na dapat forever na forever commitment kay amo na yung gusto sang Dios. Our God is the author and finisher of our lives, and most of all, He is the maker of marriage, of family. So kung inyo ini nga supakon, kung ano man da mga problema, kalabanan, tagabugrasanay bangod sa mga problema nga hindi ma-iron out, so hindi naton masunod ang gusto sang Ginoo nga what God has joined together, let no man put asunder. Kamo na dapat nga duwa da iya ang may liave, no? Hindi ta pagsundon si Miley Cyrus kag si Liam Hemsworth nga
irreconcilable differences ang ila sini. Amo na ba sa mimo sa divorce dito sa mga sa Amerika no kag sa mga western countries, irreconcilable differences nga wala ka mo yung nag-istoryahanay na amo ni dapat i-inject ko sa imo no. Ligaya. Communication is the key. So sunod pa sa imo, wala mo pa na prangka ini sa bana mo. Prangkahon mo ang bana mo. Una sa tanan, antes pa man, no? In a very civil and kung sa malumanay nga pamaagi, hindi lang sa anay pag-awaya gid kay base amo pa na bala paghambal mo pa lang grabe nang imo si wakak-wakak kundi negative na ang bana mo nga si Lino. Ang una diriya, you have to know the real truth halin sa iya sini nga baba no. It's either nga i-deny niya ni o kung akuon so dra no. Communication is the key. Ligaya. Una sa tanan, pray for it. Pray for your husband. Pray for your relationship, no? Pray for God's guidance sa inyo siniiyang marriage nga kabay pa nga ma-iron out ini as early as possible. No, hindi mo na pagtago-taguon. No? Inuna mo pa sa kapon lamang pero thank you. Pero sa nasiling ko na sa imo, pangamuyuan mo gid anay ikaduha, talk to your husband. Heart to heart talk. Sa inchakto lang nga pamaagi. Hindi siya pag-awaya. No, kay wala pa ta, no? Giving your husband the benefit of the doubt, wala pa ta kabalo kung ano gid ang kamatuoran dire, no? So you have to know the real truth antes ikaw mag-judge, antes ikaw mag-desisyon. Okay? So ang relasyon sa mag-asawa dapat may transparency kag may ara sa ginatawag nga free flowing nga communication. Paano may baluan sa bana mo nga kasakit na ng buot mo kay ti na may dabatian kato nga may gina-date to siya whether matuod man kundi you have to know the truth, no? Diin sa iya mismo, sa imo mismo nga bana nga si Lino. No? Transparency, communication is the key. Okay? So amo na, antes pa man ikaw mag-desisyon dira or maglalain, istorya ang bana mo. Kagkabay pa ang bana mo, mangin honest man sa imo. If ever nga tuod ang ginahambal nga may iba na siya gina-date nga mas bataon sa iya, well, that's gonna be another problem, no? So, first thing first, pray for it and try to share it with your husband, Lino. Antes pa man sa tanan-tanan. Don't forget to pray, ha? Kabay pa nga, hindi ini ang mangintunaan sa inyo sinipagbulagay. Always remember, God has joined together, let no man put asunder. No, may bata na kamo, ligaya. Kabay pa nga inyo ini man lang puwasan. Yung mga pagtilaw man lamang, hindi kitawo man lang kita mo. Special mga lalaki, mambal man siya. Lalaki man lang kuya, may mga weaknesses man ako. So, kabay pa hindi ini mangintunaan sang pagkabugra sa inyo siniiya nga marriage. You know, sa tubangan sa Diyos, marriage is sacred. Sagrado na iya katama. Dapat naton ina nga amligan. Sino mag-aamlig? Both of you, no? Ang asawa kag bana. With the love sa inyo si mga kabataan. Isa pa man lang inyo si bata, kabay pa. Ma-iron out ini, no? Don't forget to pray. So, wala kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na inisagapon nyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz. But before that, ari-aneng aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Matthew, chapter 19, verse 26. Dara nagasiling, Jesus looked at them and said, with man, this is impossible. But with God, all things are possible. Ginatugyan ko man ina nga mensahe sa imo, ligaya, nga wala sa imposible sa Dios, no? Nakabay pa nga matadlong ma-iron out ninyo ang inyo karon nga problema sa imo bana nga si Lino. Because with man, this is impossible, but with God, all things are possible. All we have to do is to pray and have faith no sa aton sa ginapangamuyuan nga Dios. I-claim naton yang kung anong ginapangamuyo naton, i-claim naton kay tidako-dako na sa nga Dios. He is the creator of all, loving God. Okay? So, antes ako mag-say bye-bye, ari aneng aton si pag-award sa aton sining nga winner. Ara si Bombo Carla, May Defensor sa Studio B. Another winner sa aton siniiya nga 1-2 Panel Promo Part 20. Without much ado, Bombo Carla, come in!
Yes, Bombo, just live naman kita diri subong no sa Studio B kag isa naman diri no ka lucky winner ang upod naton na Bombo Just no si Ma'am Maria Antoinette pa insulin nga taga Barangay 36 sa Bombo Just no diri na sa akon mga kamot ang 500 pesos kag ang 650 pesos worth of gift pack Bombo Just. So, Bombo Just hindi na naton papagpadugayon pa no. Kamusta ko na naton si Ma'am Maria Antoinette. So, Ma'am, kamusta? Okay lang, good. So, Ma'am, sa nabatian mo kagayna nang imo sini nga pangalan nagaano ikaw? Bali, hindi, medyo klaro nga ako ngalan, pero ginkatuan ko, hindi kay ako kabalo ko, ako lang isa ngalan, Antoinette, sa Barangay 36 sa Lechon. Di confirm gid, Ma'am. Yes, confirm, gid. So, nag-ano ka, Mama? Na anong ginawbra mo sinisang tao? Balik ka pa niya kami nga, tapos ginambala ko sa akon nga, padbalay nga kapamati sa bombo nga, akon nga lang nalalawagan, pero maninagkadto ko di. Na-confirm gid, no? So, Just Mayo gid, no? Kaging confirm gid ni Ma'am Antoinette. Kaya dito sa subong, magabato na ini siya sang 1,001 worth 150, no? Worth of cash kag ang gift pack ka, Bombo Just. So, hindi ko na pagpadugayan pa, Ma'am. Una nga hatag. 100, Katuwa? 200, 300, 400, 500 pesos. Okay, Sara na sa mga kamot ng 500 pesos kagari mo sini nga 650 pesos worth of gift pack. So, Mama, di mo paggagamito ng 500 pesos. Ayan ako niya ay pang grocery mandugang. Bakal So, na. may mga kabataan, may iba? May... Ay, wala, single. Wala, single. Ate Mayo. Anong imo sini nga palangitanan sa subong, Ma'am? Bali, wala ako sa mong work. Pero before, ano yung Ano ako, ma'am, gabra ako sa Robinsons. okay. So, sales lady ikaw, Ma'am. So, sa subong, wala. So, nagabulig. Ano lang ini ang inyo sini nga palangitanan sa inyo sini nga pamilya? Sa bali, ma'am, lang ko, gaay mo lang ko mga grahams, ma'am, ginamabaligya, amala na siya, ma'am. Amala na sa for now lang. Mga tab? Yes. So, mga pila man naman ang isa ka tab? Bali, 100 pesos. Mga cakes lang. So, okay man, Ma'am? Yes. Subong nga pandemic? Yes, subong pa lang, pero next, hopefully, makakita, gid ubra. Pero sa subong, amo pala na. Pero Amo okay po. man ang kita? Yes, ma'am. Kaya every week man lang. Every week, may ginapagwa. May mga, ano ni gani, mga cakes. Yes, ma'am. Yes. So, dako gid nga bulig ina. Dako. So, ini, sa pag-intra mo diri, no? Ini dako man ini nga bulig. Super dako, gid ma'am kag. So very thankful. Gid nga ako, gid ang lucky winner subong adlaw. So, ma'am, pagpasalamat man, Ma'am. Thank you so much kid sa Bombo Radio sa pag ako ang nagabutan subong adlaw kag thank you so much gid Lord nga despite sa mo ni gingatag mo naman ning blessing sa akon. Thank you so much. So, Bombo, just mo na, no? Ang atong sini nga isa ka daily winner sa subong nga adlaw, Bombo, just. So, Ma'am, basta radyo. Bombo. Number 1. Number 1. Okay, so Bombo Just mo rin, no? Si Ma'am Maria Antoinette nga taga Barangay 35. No? 36, sorry. 36, Bombo Just. So, Bombo Just, agikan diri sa Studio B, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat, Bombo Carla May Defensor, together with a winner, Inday Antoinette. Congratulations. So kung gusto nyo man nga daog no, sa aton siniyang promo, ang 1-2 Panalo Part 20 promo, padala ka mo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of becoming a winner and at the same time to become a millionaire. Congratulations. Why nagkita sa panahon, ini sa gyapon nyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan.